abri nagaabi-abi, kag ginabaton ang tanan. Maayong aga mga utod ko kay Kristo. Yari na kita subong sa ikalima nga aga sa paghiwat sa Misa de Aguinaldo nga may tema, ang sinudal nga simbahan, abri nagaabi-abi, kag ginabaton ang tanan. Kahapon sang aga, aton nabatian, kag napamalantungan ang ginpaambit nga may tema, ang sinudal nga simbahan. Simbahan sa pagpakipag-upod kag dialogo. Ang pag-inugali nga abri, maapi-apihon, kag ginabaton ang tanan parte sang kultura naton nga mga Pilipino kag makabig nga cultural values. Diri kita nakilala sa iban nga mga kapungsuran kag ginapadayaw gid naton ini. Siling pagani sang iban, maeksperiensyahan mo lang ini only in the Philippines. Kung aton ibalik lantaw ang nagligad nga mga panahon, madumduman gid naton kung paano ginaabi-abi o kung gina-welcome ang bisita. Hindi bala gasala ang tagbalay kung paano nila padayunon kag asikasuhon ang bisita. Ara tira ang pagpreparar sang merienda, ginihawan sang ginsagod nga manok, ginpagamit ang mga tinago nga pinggan, kutsara kag baso, kag kun abtan sang kagabihon, gaguluwa ang bag-o nga habol, punda kag iban pa. Gani, kung ikaw ang bisita, daw magbalik-balik kagid. Sa subong nga panahon, makita pabala naton ini nga mga pag-inugali o pagbinitasan sang aton mga panimalay, subong man sa simbahan kag sa komunidad. Kung may ara gid man siguro, pipila na lang. Malawig na nga tinuig ang nagligad. Madamo na ang ginbag-o sang panahon. Amat-amat na nga nagakadula kag nakalimtan na ang makabig nga pinasahi. Kag bilidhon naton nga kultura bilang mga Pilipino. Mga utod, paano bala naton gina-welcome o ginaapi-api ang iban sa aton kaugalingon, sa aton panimalay, sa aton simbahan kag sa komunidad? Nagasuno bala ini sa kabubuton kag sa plano sang Ginoo? Wala bala kita sang pinilian o ginapasulabi? Tanan bala welcome bisan ano iya rasa, tribo, kultura, relihiyon, edad, estado sa kinabuhi, may diferensya sa lawas kag panghuna-huna, LGBTQ+, kag iban pa. Bilang miyembro sang simbahan, may mahimo paayhan kita nga hugpumon ang tanan kag mapanglakaton nga ululupod kaupod si Kristo ang matuod-tuod nga lider padulong sang gingharian sang langit. Suno sa instrumentong labores, opisyal nga dokumento sang Vatikano nga gingamit sa pagtililipon sa mga obispo, wala dapat sang pader nga magapatunga agud punggan o balabagan ang hulag sang balaan nga espiritu. Buot silingon, hiluway ini nga magalihok sa bukos nga simbahan kag sa tanan nga mga tinuga. Bilang sinudal nga simbahan, may panawagan nga hindi dapat kita magkahadlok nga abrihan ang aton kaugalingon sa pagpasulod sa mga bugay kag grasya halin sang Dios. Dawaton ini nga may pagpasalamat kag mangin maalwan para sa iban. Sa sinudo sang simbahan, ginakilala nga si Kristo ang ulo kag kita ang lawas. Suno pagani sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso nga
Paagi sa paghambal sang kamatuoran sa espiritu sang gugma, magtubo kita sa pagkakabagay sa kay Kristo nga amo ang ulo. Sa idalom sang iya pagdumalangan, ang nagkalain-lain nga bahin sang lawas nagakasibugid, kag ang bugos nga lawas naangot singsingot sa tagsa-tagsa ka luta-lutahan nga amo ang nagapalig-on sini. Gani, kung ang tagsa-tagsa kabahin sang lawas nagapanghikot sing nakaigo, ang bugos nga lawas nagatubo kag nagapabakod sang iya kaugalingon sa gugma. Ang pamangkot mga utod. Paano ang sinudo nga simbahan nagasubay sa ginsuburan sa pagtagbo sa gugma kag kamatuoran? Masabat ini sa libro sa mga salmo. Ang katutom sang tawo magalambot sa ibabaw halin sa duta, kag ang pagkamatarong sa Dios magatamod halin sa langit. Gani, wala sing imposible para sa Ginoo. Kay ang iya kaayo kagugma wala sing utlanan kag kondisyon. Sa libro ni Propeta Isaias, nagapahayag nga pasangkara ang tulda nga imo ginpuy-an. Palabaa ang iya mga banting kag papag-una ang iya mga palpal. Diri makita naton nga ang Ginoo maabi-abiyon kag abri ang iya ginharian para sa tanan nga mga katawhan. Sa sini, ang tanan may lugar gid nga makasulod sa ginharian sa Dios. Kay amo ini ang katumanan sang iya ginpromisa sa iya pinili nga mga katawhan. Bangod sini, sa diin man nga duo, ang simbahan nagapangita sang dalan sa pagbag-o sang iya misyon nga mangin-abri kag maabi-abiyon nga katilingban. Makita si Kristo dira sa mga nagadawat kag mangin sinyales sang iya presensya nga masaligan nga nagaproklama sang ebanghelyo sa kinabuhi sang tanan. Mga utod ko kay Kristo, subong nga mga tion, aton pamalandungan ang nagakahanabo sa nagkalain-lain nga parte sang kalibutan. May mahimo ayhan ang sinodal nga simbahan sa pagdawat kag pagbulig sa mga biktima sang gyera sa tunga sang Ukraine kag Russia, Israel kag grupo sang Hamas sa Palestine. Paano kita mangin-abri kag dawaton nga may pagpalangga ang mga migrante, refugees, lumad kag etniko kag kabigon sila nga mga regalo o mga bugay? Paano kita makahatag sang lugar sa mga tawo nga ginpasakitan sang simbahan kag wala gindawat o ginabi-abi sang katilingban nga ila man tani mabatyagan nga sila ginakilala, ginabaton, hiluway nga magapamangkot kag wala ginahusgahan. Ano ang mga tikang ang kinahanglan agud madawat manaton ang mga nag-asawa liwat, nagdiborsyado, damo asawa, LGBTQ+, kag iban pa. Ano pagid ang aton mga dapat gubaon kag tapuson agud madawat naton ang mga diferensya sa panglawas kag panghuna-huna agud mangin kaupod naton sila? Aton tandaan mga utod nga ang mga kabudlay kag mga pilas kahimuan sang simbahan. Wala liwan makareserbar kag magatahi sining pilas, kundi ang simbahan mismo. Dako ini nga hangkat para sa tanan, labi na sa panahon sang Pasko. Nagapati kita nga ang tanan nga kaayo, kamatuoran, gugma
kagustisya, napundar, kag nagtubo dira sa pamilya. Gani, kung paano kita abrihan, maabi-abihon, kag nagadawat sa tanan, natun-an sa sulod sang panimalay, naglambo ni, kag nagpamunga sang madamo pagid nga mga kaayuhan. Suno pagani sa instrumentong labores, sa bisan diin nga mga engkwentro, naton ang iban ng mga tawo, may bag-o gid nga natun-an kay Kristo. Kabay, nga kita tanan miyembro sang sinodo nga simbahan, magpadayon sa paghimo sang mga butang, nga nagapahumot sa Ginoo, agod madawat man naton tanan ang padya nga ginpromisa sang labaw nga makagagahom. Malipayon nga pagsugata sa pagun-ang sang aton manluluwas kag Ginoo. Sa liwat, maayong aga sa tanan. Ayun.